Palpak kag pabugata, ini ang pilagid lamang sa mga tinaga sa mga nagprotesta sa wala pa sa gihapon matapos nga aganan flyover. Nagpatigayon sa hublag protesta ang masobra isa kagatos ka individual gikan sa nagkalain-lain nga grupo sa idalom sang aganan flyover sa Pavia, Iloilo pasado alas 4 sang hapon Setyembre 18. Suro pa kay Mr. Matt Gonzaga, ang Regional Coordinator sa National Union of Students in the Philippines kon NUSP Panay, ginpahayag sini nga nagakadapat nga mayara sang mapreso kang madabat may kaangtanan sa kontrobersyal nga infrastructure projects sa pungsod Pilipinas lakip na ang nasabit nga flyover. Dugang pa niya pagpanglapastangan sa mga Ilonggo ang halit nga dala sang wala sa gihapon matapos nga proyekto sa riin sa baylo nga mapalipot ang biyahe nagatuga pa inisang pagpugok sang trapiko. Nahibaluan nga ang masobra 800 million pesos nga flyover ang ginsuguran sa tong tuig 2020 ginuntat sang 2022 bangod sa pila ka problema kaangay sa pag-usmod siniya. Sa maabot naman nga Setyembre 21 ginalauman nga mas madamo pa nga Ilonggo ang magaupod sa nationwide Trillion March. Ginakabig naman ni Gonzaga nga madinalagon ang nasambit nga aktibidad apang sa maabot nga Setyembre 21 hindi naman welcome sa ila ang mga diehard Duterte supporters. Magaupod sa aton nga protesta sa September 21. Pag gina-welcome ginaton ang tanan nga umuluyo nga amoy na no kag apang wala naton gina-welcome ang mga DDS kag mga red taggers sa aton nga mga aktibidad buwas no kayo ay balaan naton nga may araman sa pagtipon ining mga katapos ang DDS kag sang NTFL kag so wala nato gina-welcome amoy na nga mga tao because ini man nga mga ang si Duterte mismo kag ang NTFL kag sangkot sa malala nga korupsyon sa gobyerno gani isa man sila sa dapat mapasabat naton sa aton panawagan. Nahibaluan nga sa maabot nga Domingo kadungan sang anibersaryo sang martial law ginalauman ang linibo ka magapasako pa sa pagprotesta diri sa syudad sang Iloilo. Report nagikan sa Iloilo ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.